Sa number 2, board member sa Negros Oriental nga anak man sang kongresista ang nag-resign bangod sang nag-viral nga video sang iya nga pagkastigo sa isa ka security guard. Matapos mag-viral ang video sang iya pagkastigo sang isa ka gwardiya sa isa ka subdivision sa Parañaque, nag-issue sang public apology kahapon si Negros Oriental ABC President Board Member Kurt Matthew Teves. Ginpasapasahan sa social media sang weekend ang video kung sa diin nangakig siya sa gwardiya bangod wala siya ginpasulod sa subdivision kay man wala sang sticker ang iya nga salakyan. Ini ang nagtulod kay Teves nga sumbagon kag sipaon ang gwardiya. Ginpahayag ni Teves nga bisan anuman ang natabo nga pagsabtanay, wala nagakadapat nga iya ginkastigo ang gwardiya. Gani siya ang nagpangayo sang pasaylo sa iya nahimo. Matapos ang public apology, ginpahayag man ni Teves nga siya magabiya sa pwesto bilang board member sa probinsya. Si Teves ang anak sang kongresista kag House Deputy Speaker nga si Arnie Teves. Mangayo gyud ko ninyo og dispensa sa nahitabo nga insidente. What happened is already done. Whatever the exchange of words where I was wrong to lay my hands on him. Bisan unsa pa ang rason, dili unta angay moabot sa pagdapatanay.